Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas 41 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayong gabi Banwa, mayong gabi sa atong mga listeners sa kag mga viewers. Kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Taga diriman sa Gimaras Newsline. Update ninyo kami sa pagpangalaga dumalin subong oras. Tob-tob las 10 sagud sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita kag pagsipad-sipad sa mga issues nga aton natipon subong adlaw. Please like, share and follow our FB page, Iloilo Newsline. And please subscribe sa amon nga YouTube account sa Iloilo Newsline by clicking the notification bell for more updates. Sa aton nga mga listeners, mga Pinoy, nga ara sa sagwa, kumusta na kamutanan? Palihog lang like, share and follow dire sa Facebook page sa nga Iloilo Newsline para matagan kamo sa pagtamod, matagan ang inyo nga mga panamyaw nga makalabot sa inyo nga mga pamilya. Kag kung mayara dira kamo nga mga informasyon, palihog lang text dire sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Welcome! Kaina, grabe ang bubo sang ulan. Kag mayara nga grabe ang balod, no, dito sa coastal areas. May mga bala ito nga nagkalaguba sa Kalumpang, Kalaparan, no? So along-along gid sa atong nga mga kultura nilabi na subong nga gabi. Basibla gulping nga magsaka ang tubig, magtaas. High tide karon. So along-along gid sa atong nga mga listeners kag mga viewers. Hindi ka mo maghatag kumpiyansa kay Basibla nga pagbugtaw nyo ara na kamusto nga lawod. So amo na ang dapat nga bantayan ninyo kag ilabi na ang inyo nga mga kabataan kay Basibla nga pagbugtaw ya disgrasya na. Diraman sa kaumaan, kabukiran, kadagatan kag sa iban nga pungsod, mga Pinoy, mga Ilonggo, kumusta na kamutanan? Sa kay Mark Nonyesa, mayong gabi. Kag sa mga grupo ya, sa mga katapos ang media, mayong gabi sa inyong nga tanan. Kay Bingbing, kay Bing Pabiona, kay Mads, kay Bingbing Josue. Mayong gabi. Standby yan ay sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. Kayara na sa atong linya ang Pag-asa Iloilo. Loyag tayo balon ang sitwasyon sa nga panahon. Opod sa kanday Jana Michael Jungon. Palihog, standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Michael Jungon, sir, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Yes, sir. Mayong gabi sa tanan nga tag-Salamate. Ring nakauling na tropical cyclone bulletin. Nag-inisyo sa buong adlaw, Webes, July 22, 2021. Ang sentro sa typhoon ng Sitabian uling 505 kilometers. Mag-isang Kitbayat Patanes. May maximum kilambot 150 kilometers per hour malapit sa sentro. Kasi na kilambot 185 kilometers per hour. Yung bagyo mag-aulat
squad niya section. Sa subong ang tropical cyclone wind signal number 1 nagpadayon sa Batanes kag Babuyan. Subong ang abagat or sa consumption naman ang nag-apekto sa tungkod sa lahat ng Southwest monsoon at in-enhance sa ginabutong ni Typhoon Fabian. Mga son Visayas may mga galong nakalimutan, may mga lapalak na mga tagalangga mga sandals. Subong may gale warning na nag-post dari sa Western Visayas so ginatisuan labi na mga majagman sa ayang pandagat. Yan ay magpalawod o tungod sa pagmadlas ng hangin kaga mga tagpo ang mga pagmadlas. Temperatura subong sa Iloilo 24 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw sa Iloilo nagsunod alas 6:56 kay nang kapisidpon. Magasilak alas 5:37 buwasag. Ang dason nga bulitin pagod alas 11 karon sa gabi. Ang atong latest update sa panahon gikan sa pag-asa Iloilo diyan ay kagawon ng gabi. Abot ang balon ang ini nga pag-ulan-ulan dala pa ini sang habagat. Sa subong sir, ang habagat nga ginabutong sang typhoon ni si Fabian naman sir ang nagadala sa aton sa malaing punto kag mo sir ang kadalaman sa mabastog nga makapagmadlo sa amin. Okay. Diyan na madamo nga salamat pagi diri sa Iloilo Newsline mayong gabi. Ang gabi sir. Iloilo Newsline Weather Update. Kwarentay minutos na nakaligad sa alas 8 sa aton nga mga headlines. Presyo sa mga balaklon sa nga sardinas, instant noodles, mga canmeat, gatas, kag kape, natala na nga magasaka. Matambong sa zona sa presidente sa Hulyo 26, pagalimitahan sa 350 ka mga bisita, agod mamentenar ang physical distancing. Sa dugang nga informasyon, Police Corporal Virgilio Rojo, ang dalagan to bla sa matalamnanan la, daw may ginalagas nga tikling o kunalo, nga nadakpan nga nagabulang sa kagbang uton, magasumiter sang iya counter affidavit sa Hulyo 26 sa Napolcom 6. Presidential spokesperson Secretary Harry Roque positive sa COVID-19. Ginathag ni Roque nga wala siya sang direct contact. Sa dugang pagid nga balita 48 minutos na nakaligad sa alas 8, Delta variant sa Pilipinas naglabot na sa 42 ang na-infect suno sa Department of Health. DepEd 6 pasaraduan buwas tubtob Sabado agod maka-disinfect ang ahensya matapos nga may duwa ka empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Sa dugang pagid nga balita, wanted person nga naglapas ang Republic Act 9262 o con violence against women and children arestado sa mga pulis. Nilalay na tumok. Frustrated murder nga ginpasaka sang pulis sa suspect nga nagbuno sa lalaki sa poblasyon New Lucina, Iloilo. Kuha pang dugang nga mga informasyon sa aton kapulisan. Illegal nga pagbaligya sang binotelya nga gasolina sa San Enrique, Iloilo, dakop sa mga pulis. Kag may ara man kita COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Graphics, Innovative Mind, Compute Techniques, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City.
sa unahan langid sang Molo Plaza sa tadlong sa opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyaan ni Sir Manny Sanoy. Sa mga listeners naton kag mga viewers, base gusto nyo nga magbakal sa priskang isda, yara sa cruising patio Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo lang dira ang pwesto ni Nijima kag ni Digol. No, pangitaan nyo lang pwesto ni Nijima kag ni Digol, barato na priska pang isda kag may mga seafoods man da sila nga ginabaligya. Kag gusto nyo man magbakal sang itlog, kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyan nanday William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Standby ka mo karon na i-plaster taning Martinez de Pedo. Okay, nausisaan sang Iloilo Newsline nga may duha to ka nagpositive, sang nagligad may 3 nga nagpositive, bali 5 na tanan. Di ginpang swab ang iban nga empleyado sa nga DepEd Regional Office number 6, pero ang regional director waya nagpaswab, nagpaburakay. So standby ka mo, dugay-dugay plaster nato nina. 52 minutos na nakaligad sa alas 8. Unahon tang presyo sa mabalaklon. Nga sardinas, instant noodles, canned meat, gatas, kag kape. Kaya mo ini masami nga ginabakal sa ngaton nga mga kotoran. Tinatala na nga magsaka ang presyo, pero hold anay ini kay bangod nga ti pamigado pandemya. Ti mayara man niya nga nagabaligya, nga naga-discount pa sila instead nga magpasaka sila sang presyo. So check naton ang presidente sang Laban Consumer, si Attorney Victorio Di Magiba, nga mo ini ang nagpabalo na sa publiko. Dapat ni-review ng DTI yung current, yung past 2 years na raw materials cost at saka yung peso to US dollar exchange rate. Hindi mo pwedeng implement yung request ng 2019 based on cost of production in 2019. Ang second reason why sa luwat kami dyan, sa increase na yan, chinek pa nila yung inventory, existing inventory ng mga manufacturers na inalaw nila mga price increase. Kasi 2 years di ba? 2019, 2021. Diambal ni Attorney Victorio Di Magiba, dapat nga review na ini sa DTI. No, tanawon nila sa Mayo, kag ang mga presyo i-monitor nila sa Mayo. Kaya may ara to diya nga gulpi lang may nagapasaka. May ara man niya nga nagapanubo sang ilang nga mga balaklon. Kay bangod nga pandemya pa kita subong. Di ko na pasugtan lang nga magsaka ini, ano na lang ang mga pumuloyo, ano na lang ang mga konsumidor, kay ano ibakal nila. Kay subong kalabanan nagapanghakroy, wala sang inugbakal, bangod sa nasilingta na nga yara pa kita sa pandemya. Mayo lang ang pagpamati kay Senior Master Sergeant Francisco Lendero, kag sa mga pulis naton sa IPPO mayong gabi, led by Police Colonel Gilbert Guerrero. Mayong gabi man kay Lily Caspilio Legarde and Marijoy Castiva. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sa partahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. May nagatext di Sweto
Niyati kung magsaka na, ano lang ibakal na mo na. Tuod man, no? Ano ibakal nila to da? Ha? Gapangayo na gani isang bulig sa DSWD. Kagan DSWD, nagapangakroy na gani, oh. Ang family packs nila, ay hindi gali na dapat pag tungaon. Dapat ihatag na ang bilog na. Di kung ihatag mo naman, ang iban mo ay, tipilion lang sa mga punong barangay, pinakapigado, gid. Ha? Ang pinakapigado, gid. Hindi nyo pagpilia ang mga tao ninyo. Pilian nyo ang mga nagakinanglan, gid. Tanan sila nagakinanglan. Pero sinugid ang nagakadapat nga tagan sang food packs nga halin sa DSWD. Kay kung natagan mo inatanan-tanan, tuod ang iban nga malangot man na. Ang imo ya nga paintsindihon ang pinakapigado nga ang ina nga food packs good for duha ka adlaw o kung 3 ka adlaw nila nga konsumo. Tikon food packs na gahulat sila sa DSWD. Ano ibakal nila? Kaya nagahulat na lang gani sila. Kung magpasaka pagid, paano na karon? Ha? May mabakal pa na daihan? Siyempre may harap pa mabakal. Makadawa-dawa. Pero ang mga pigado, paano sila makabakal na? Kay way na gani sila trabaho, way na gani sila sa pangitanan. Amo ning problema sa subong nga COVID-19. So antos lang, kay may mga nagareklamo na, may nabatian na kita nga mga informasyon, nga si Kap, may ginapaboran, si Kap, ang iyaya ginatagan na mulang to kilalaya. So dapat klaruhon nyo, nga mga barangay officials, ipaintsindi nyo sa mayo sa mga pumuluyo. More power Iloilo. Bringing more to life. No more power Iloilo, bringing more to life. So nagabundak na naman ulan sa aton nga mga listeners, kag mga viewers, palihog lang maghalong, no? Ilabi na sa mga nagamaniho pa sang salakyan, madanlog ang karsada, halong-halong gid. Sa mga nagapuyo sa kustal, halong-halong gid kamo kay mabudlay na ngagbasi gulpi bla maghampak ang balod kag madala ang pihak nga panapa sang inyo nga balay. Mayong gabi kay ta Leslie Londonio. Gapangita bala kamo sa rehistrado nga veterinarian agud mapacheck-upan sang inyong mga kasapatan. Mag-consult kamo kay Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia. 59 minutos na nakaligad sa alas 8. Kaina, mayara nga statement nga ginpagwa si Secretary Harry Roque, Presidential Spokesperson, nga nag-reiterate sa atong nga mga listeners kag mga viewers nga hindi gid maghatag sang kumpiyansa. Partikularmente nga mayari na kita nga Delta variant sa Pilipinas. So kung mahimo pa lang, sok-sok gid face mask, face shield, no? Hindi gid hindi pag-ilower ang inyong nga guards. Kay mabudlay, basi matapikan kamo o kung pagpuli nyo, ang inyo pamilya ang matapikan sang virus. So kung mahimo pa lang, sundan nyo ang health protocols naton. Hindi kamo magpabaya. Hindi kamo siling daw sa wala lang. Kaya abi nyo, okay lang ang tanan. Tuod kung okay lang ang inyong immune system, how about ang inyong pamilya? Ang immune system niya, okay man ayahan? Yari ang pag-reiterate ni Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque. Si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa Taong Bayan para sa kanyang regular Monday Talk to the People address. Ito pong ilan sa mga nasabi ng ating Pangulo. Sinabi ng Pangulo na kinakailangan ring magsuot, kinakailangan pa rin magsuot ng face shields,
indoors and outdoors bilang additional layer ng proteksyon sa gitna ng seryosong banta dala ng nakakahawang Delta variant ng COVID-19. Bago ito, sinabi ni Dr. Edsel Salvania ng DOH Technical Advisory Group na mas nakakahawa ang Delta variant kumpara sa orihinal na variant na galing China. Dagdag pa ng health expert na si Dr. Ana Ong Lim, mayroong pag-aaral na nagpapakita na ang proteksyon sa mata tulad ng face shields ay nakakaiwas sa pagkalat ng virus. 99% ang estimated effect of protection kapag naka-face mask, face shield at physical distancing. Kapag face shield alone, it is 78%. Sa 62 healthcare workers na sumilalim po sa pag-aaral sa India na hindi nagsuot ng face shield, 12 sa kanila ang na-infect ng virus sa loob ng isang linggo. Samantalang sa mga nagsuot ng face shields, wala na ni isa sa kanila ang nagkaroon ng COVID-19. Ibig sabihin, nakabase po sa siyensya itong desisyon ni Presidente sa pagsusuot ng face shield. Nagbago ba ho ang Presidente ng desisyon? Opo, dahil ang sabi nga po niya kahapon, yung kanyang nasabi na hindi naman niya talagang ninanais na maging bagong pulisiya, ay bago niya nakuha ang impormasyon sa bagong anyo ng Delta variant. Sabi nga po ni Dr. Fauci, siyempre po, ang ating mga posisyon ay depende rin sa pagbabago sa siyensya. At dahil nalaman po natin kung anong anyo nitong Delta strain nito, kinakailangan mas matindi ang proteksyon na ginagamit natin. Kaugnay nito, mayroong inilabas na IATF resolution po nung Disyembre. Basahin po natin ang nilalaman nito, At ito po ay epektibo muli. Ito po ang binuhay muli ng ating presidente kahapon. Now, all persons are mandated to wear full coverage, face shields together with face mask, ear-loop mask, indigenous reusable or do-it-yourself mask or other facial protective equipment which can effectively lessen the transmission of COVID-19 whenever they go out of their residences. Okay po, malinaw po yan. Kinakailangan isuot ang face mask at face shield pag lumalabas po tayo sa ating mga tahanan. Okay? Tungkol pa rito, at tungkol pa rin sa Delta variant, hinikayat ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo ang lahat na magbakuna regardless of vaccine brand. Sabi ni DG Domingo, epektibo ang lahat ng bakuna laban sa Delta variant, bagaman magkakaiba sila ng efficacy rate. Nabatian si Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque. So mo tong ila nga pag-reiterate panugyan sa gyapon sa aton nga mga pumuluyo, sa aton mga listeners kag mga viewers. Hindi kamo magpabaya. Tanawan nyo bla, ang United States of America, ang United Kingdom, ang Indonesia, India, ay may ara nga nagapabaya. Tanawa kagabi, aton interview to, atong koneksyon, live and direct sa South Korea. Ang iban to pawala lang, tinamatamat nga nagsaka ang numero sa mga na-infect sila. So kung mahimo pa lang, hindi gid kamo magatag kumpiyansa. Sa Texas, sa aton dito nga koneksyon, linya, ako lang ang nahadlok. Ako lang di sigurong waya lower sang guards. Linya, sige nga ako niya face mask. Pero kalabanan dito, why na yaga face mask? Pawala na lang. Di pareho na yan sa mga Pinoy. Galong, layo nga daan pamilya nila. Suksok sila sa gyapon sa face mask. Bisan pa nga wala na face shield, may face mask gid sila sa gyapon. So amo na nga kita dire, hindi man kita maghatag kumpiyansa. Tuod fully vaccinated ka na. Tuod nga bakunahan ka na. Pero pag puli nimo, imo pamilya nga wala pa mabakunahan, ilabi na nga mayara nga mga underlying condition, medical condition, basi malatnan, bangod sa pagpabaya naton. So hindi gid magpabaya.
ti diri subong sa syudad sang Iloilo. Amat-amat na nga naga-lower down ang aton nga mga patient sa COVID. Ang aton nga ICU sa mga nagkalain-lain nga hospital. Sang una malaba ang pila, subong amat-amat na nga matawhay na. No? Why na nagagilinotok? Why na sa may puisay nga masiguna? No? Amo ning latest nga informasyon nga nakuha ta sa spokesperson sang COVID-19 team upod sa kay Mr. Jeconlo. Tiko na mo ini ang basihan sang IETF sa pagkambyo sang quarantine classification base mamat-amat man kita kambyo halin sa ECQ base bla magtupa naman kita sa MECQ o kung sa GCQ. So ginatingwan sa aton nga mga lideres. Ginatingwan sa aton nga mga hospital management nga mahimo ini tanan-tanan. Kung amo ini ang balasihan sang Interagency Task Force. 7 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Dugay-dugay, pagbalik ta ipabati ta sa inyo ang tingog ni Mr. Jeconlo kung ano na ang sitwasyon sa mga hospital kag COVID update diri sa syudad sang Iloilo. Salamat sa pagpamati kay Nejma Tupas, Junjun Falie, Gemma Cabalonga, kay Tokadoy, kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kag kay Kagawad Amin. Loadlift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sa mga mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Mayong gabi man kay Mami Alice, kay nang tata, nong Ken, kay Toto Justin, ng RK, kay siya, kay PJ, kag kay Baby Polpol, kag sa mga taga-crossing Dayong Santa Teresa. Bao, grabe ulan, no? Grabe ang buntak. Sa ato nga mga listeners ka mga viewers, okay lang ang amon audio, okay lang ang amon video. Salamat sa isa ni ka internet provider, no? Kung okay lang amon audio, okay lang amon video, nagapasalamat kita sa ato ni nga isa ka internet provider kay kung Smart, Globe, PLDT, ang imo lang saligan, wala gid pulos. Mayo man nga pagpamati kay Leo Gem, kag palihog like, share and follow ang amon nga FB page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline, and subscribe man sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. 9 minutos na nakaligad sa alas 9. So kung okay lang video, okay lang audio, ipabati ta sa inyo ang tingog ni Mr. Jeconlo, spokesperson sa COVID-19 team, kung ano ang update sa COVID sa syudad, kag kung ano man ang update sa mga hospitals, private kag public hospital sa syudad sa Iloilo. Si Mr. Jeconlo. Yes, actually, ang aton cases sa aton syudad, nag-lubo na siya, no? Nag-double digit na lang kita. And ang aton, dinawag pa natin ng final report sa aton utilization sa tagsa ka mga hospital sa aton syudad.
pero compare of last month, the same week, no, sining nga bulan, nagdubo tayo, no, ang aton hospitalization rate sa aton syudad. And actually, ang ginatanaw naton nga posible nga until end of the month, mag-aariya kag magkadugo pa ini siya. But of course, gina-consider taman because ang aton rin ng mga hospital, wala namang cater sa Iloilo City ng mga patient, no? So ang aton ni gina-cater diri ang bilog na Panay kag Guimaras Island kag kung tanahon mo kung city lang yung atong basihan ang aton ni patient dira siguro kasi mga 50% lang, no? O 58%. Ang last nga data nga na ma-recall ko. So, because of ini nga sitwasyon, hindi tanan nga ara dira is taga city. So, ang aton utilization rate nagdubo ni siya ang exact na figure wala lang na akong hindi ko ma-recall kay may report pa tomorrow, no, kay last day Friday, no, nag-hashtag report. So, panahon na pang batangan sigurado ko is nagdubo ang aton na figure. Oh, so kung parte sa mga ICU sa public ug private nga mga hospitals, nagamat-amat na gid mga ganagan kag may ara na nga bakante. Yes, no? Kung nanaw mo sa una, may pila. Last month ang pila, labot sa 75. No? Bago ikaw masulod sa isa ka room, ang COVID rooms or ICU or sa ventilator. So, subong yan, no? Halos wala na kita yung pila and hopefully ma-maintain natin ini. Plus, naghatag man yung augment ang atong city government sa aton ng mga hospital. So, muna yung epekto niya, no? Nga makita naton nga ang mga augmentation sa resources, no, sa aton ng city government ni Mayor Jerry Tanyas sa aton ng mga hospital sa syudad. So nagtaas na ang capacity, no, sa pag-accommodate naton sa aton ng mga COVID positive patient. Oh, kung amo ning basihan sa mga health expert naton nga parte sa hospital, dako ang tsansa nga ang quarantine classification magalain tapos bulan. Kung ang data nga totoo ang basihan nila, kag ibase natin ini sa mga parametro para sa pag-declare sa isang quarantine status, hindi kita, no, malayo nga mapanaog din ang aton ni mga ang aton ni quarantine status sa syudad. Okay, so mas mayo ni. Si Mr. Tecundo, ang spokesperson sa COVID-19 team sa syudad. So kung magamos sini, ang balasihan, ang tendency sini nga mapapanaog kita sa quarantine classification. Kabay pa nga ma-maintainer lang, kagkabay pa nga wala na sang dungulis, wala na sang magapasaway, wala na sang magahimo-himo da sang alibay, para nga hindi siya makasuksok sang face mask. Susundon talang tanan, para man ni sa aton tanan, kung hindi kita nga magsunod, magadugay ni ang aton sakripisyo, kag gutom ang madangtan ta. So kung sundon ta, basi madali lang ini nga masolbar, kag tapos maamat-amat naman, sudlan sulok-sulok ta. 14 minutos na nakaligad sa alas 9. May mga mensahe pa kita sa padayon nga waragwag naton pag-broadcast dire sa atong broadcast center sa siyudad sang Iloilo sa Iloilo Newsline. Padayon man ang pagbundak sang ulan. So daw okay lang ang amon sulod sa inyo. Now, feedback lang amo dire palihog. Kung okay amon video, okay amon audio. How about subong kay grabe naman ang bundak sang ulan. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Mayong gabi kay Patrick Ana Moica and Marie Eve Santia. CL Diaz Poultry Supply nga naamtang sa Barangay Bagakay, Kagasyenda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sa sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May haraman ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta, kay mga post-istoryaon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply.
Sa mga pulis naton sa ICPO, sa Campo Delgado, kag sa taga Napolcom, led by Attorney Joseph Jong Siles, Napolcom da, Regional Office Number 6, mayong gabi sa inyo tanan. 15 minutos na nakaligad sa alas 9. Kadtuan ta si Roadrunner. Siling ka mo sino Roadrunner man? Ato bilang pulis nga nadakpan sa kagbang uton nga nagbulang, nga dumalagan. Ti, mayo lang kay nag-ulpo to sa Napolcom mo. Kay kunwaay, serious neglect of duty taning isa ka kaso ya pagid. Tinagkadto to si Police Corporal Virgilio Rojo. Nagpasalig nga magasumiter sang iya counter affidavit sa Napolcom 6. Kay ang Napolcom amo ang nag-take cognizance sa iya nga kaso may kang tanan sa bulang. Di Lunes ni 26 dungan sa suna ni President. Di masubmit siya sa iya counter affidavit. Dira mabalaan kung anong rason ni Police Corporal Virgilio Rojo nga madasig ang dalagan sa kagbang uton. Yari ang confirmation upod sa kay Attorney Joseph Jong Asiles sa nga Napolcom 6 ang Regional Director. Tapos inimbestigahan siya sa ayaw namin na si Miss Yeyes at si Romel. Sa pangtanan sa iya ang board dito sa bulang sa utan. Oo. Pinalipot na siya, dapat makapot siya kami alas 6 ng aga. Sa-report siya pero araw na siya mga 11:30. Diba? Mm-hmm. So, subject naman siya sa investigation. Dito sila sa conference room. Pero gintagaan ko siya kay Gayman na makaistorya mo kami kasi na-remind ko siya sa dapat na mga bagay na dugdungon niya nga ang servisyo niya sa PNP na seryoso at formal nga bagay. Kasi dapat hindi siya may involve sa mga muna. Kasi naman ko kung hindi ka man ang kondikto kagay ka nalipay, kung hindi ka man magpapuslan, kaya alam sa servisyo ko sa publiko, sinakto ka ng opisyo mo, mag-resign ka na lang. He was given by our investigators 5 days within which to file his counter affidavit, meaning sa June 26. Ang iya deadline sa pagpasa sa counter affidavit. Ang iya deadline sa pagpasa sa counter affidavit, Director. Ang iya deadline na Johnny is on Monday, July 26. That is the deadline sa iya 5 days within which to file his counter affidavit. Pero why sa sanggin buyan, Director, nga ang dito siya sa Bulangan? Why sa sanggin buyan sa imo nga tinaga nga dito ang presensya niya sa Bulangan kag nalagyo siya? Ang description ko sa iya sa nalagyo siya. Oo. Bal ko sa iya, piling ko sa una ko nakita sa nag-speak ko nagwa sa isa ka media entity nga siling ko, atin ko nagapanglagas siya sa talo. Bukon balabaw sa uma. Kay doon nagasinting di siya tudo palagyo. Kaya manambal pag siya nga tiruan nyo lang ko, hindi ko yung patakok. Muna yang iya pangambal. So masubmit sa director sang iya counter affidavit pero why sa naga-duty sa iyang mother unit sa ICPO ano matabo na? At sabdo niya na ito sa PNP, parte na iya sa iya attendance to. Siguro hindi sa ito yung mag-report. Hindi ma-awol siya eh. Kung mag-comply ang requirements sa ma-awol din siya yan. Isa mo niya, yung sa parang siya consent,
ma-neglect of duty man siya kahit di mayo appeal man siya hindi na ito pinanda ng third notice kaya di ma-comply na siya sa iya counter affidavit by June 36 which is 5 days from yesterday. Okay. So dira mabalaan kung anong rason niya nga ang dito sa ang presensya niya sa Bulangan. Ano? O dira mabalaan direktor kung anong rason niya nga dito ang presensya niya sa Bulangan sa Uton. So ganun na malaki ko na rason niya sa mabalaan natin kung ano yung rason niya kung naato siya to nagano siya to. Oo. Oo. Sige. Director, thank you so much, Director. Good luck. Salamat. Si Director Joseph Jong Silis. Tiyan mo tong iya nga size up. Sa kay Police Corporal Virgilio Rojo. Lingaw lato-laton ta dyan. Ang iya counter affidavit. Kung ano ang nabutang sa iya nga counter affidavit. Kag kung ano dira ang iya nga rason nga ang adito siya sa Bulangan sa Uton, Iloilo. Inabalansan, Direktor. Yabi ko gani, lagas ka balabaw kung lagas ka to halo. Nga dito kas talamnanan. Ipos-ipos lang sa kuno. Ha? Amo na ang bal naton. Kung ginambalan ka mo sang inyong organisasyon, sang inyong mga higher-ups, nga hindi magkadto sa Bulangan, hindi na kamo mamilit pa. Hindi na kamo magkadto sa Bulangan. Kay base mabutang kamo dira sa alang-alang. Gimpasakaan na sweldo nyo. Ginatagan na kamo sang pagtamod sang presidente. Ginatag ang tanan nyo nga benepisyo. Katapusan, amo na himuon nyo. Obligaran nyo man ang inyong katungdanan sa mga pumuluyo. Nga sa ambal nyo to serve and to protect. Ti ano, serbisyuhan mo lang imo kaugalingon, imo bulsa, hindi kaya magserbisyo sa mga pumuluyo. Pabayaan mo yung mga pumuluyo, hindi mo sila pagproteksyonan bangod ato kaya imo ya sa Bulangan. Dokan fair naman na. Kag daw kalaw ay naman na sa mga pumuluyo nga amo ang nagapakaon sa inyo, nagapadada sa inyo, nagapasweldo kag nagahatag uniform sa inyo. Hatagin nyo man sang balor? Balikin nyo man sa insakto nga serbisyo. Pasensya sa ibandara nga mayad. Sa mga may bulubinlod lang ni. Sa mga dungulis, bala? Nga bisan kapilan na kabises nga tagan sila sa instruksyon nga hindi mag-amosina, hindi mag-amosini, pero sige sa gyapon. ...24 minutos na nakaligad sa alas 9. Nagapamati kamo sa gihapon diri sa programa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline. Hook up kita sa Guimaras Newsline. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, yun lang nga pagpamati. Palihog lang padala diri sa inyo nga mga mensahe kag kun inyo mga panamyaw kay aton ina nga mga pagabasahon. Mayong gabi kay Lit Casper Lee and Juna Menjola Alidron and kay Nong Alimar. Mayo man nga pagpamati dira sa pamilya Duting sa Dumangas, sa pamilya Diaz dira sa Kwartiro, Maayon kag Panitan Kapis. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor dira tanan. Sa mga taga Guimaras, sa Hordan Guimaras kami. Dira man sa Nueva Valencia, San Lorenzo, Sibunag,
Buena Vista, Hordan, mayong gabi sa inyo nga tanan. Kay turod ni Baat, ay dahil mada mayong gabi. Salamat yun sa tanan-tanan nga nagahiwat sang ila kadlawan. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa tanan nga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday. Sa tanan man nga birthday buwas, advance happy birthday. Bisan magkainano, tamyawon gi kamo namon para sa inyong special day. Happy birthday. So happy birthday sa tanan-tanan nga mga nagasaulog subong adlaw. minutos na nakaligad sa alas 9. Kadtuan tang Partinis di Pedo. Hatagan ta kamuha na isang background. Sang nagligad nga si Mana, mayara dira nga sa DepEd Regional Office number 6 nga damay nagabulo batyag na. Mayara nga nagpaswab nga dira mismo sa regional office. Kag isa ang iban nga nagpaswab halin sa office ni Regional Director Dr. Ramer Oitico. Si Dr. Ramer Oitico, halin isa sa Region 8. Nagbayluhanay ni sila, nagswap sila ni Ma'am ni Director Lidesma. So siya ang inbutang sa Region 6. Karon kamayara nga nagabatyag. Ginpang swab, pag-swab, sang Martes nga adlaw, nagwa ang iban nga result, kag may ara nga nagpositive. Ang nagpositive, hindi lang natin paglawagon ngalan, ara halin sa office gid mismo ni Direktor Oitico. Ti ano malang nakalapad sang opisina man? Aircon pa? Di makabig bala ina nga hindi direct contact? Pagkatapos sa to sang Martes, may iban pagig nga ginpang swab para gid mabalaan bala kung sino pa ang mga direct contact, sino to ang mga nasa lamuha. Di mayara man nga ginpang swab to, kag may nagwa nga result naman kaina nga may another positive. Duha na ka-positive subong nga si Mana. Ang iban nagpaswab, ang iban wala. Kag si Regional Director Oitico, wala nagpaswab, nga bisan pang mga staff ya nagpaswab. Kahapon nga adlaw, nga ang wala nagpaswab si Direktor, kay makadto si Aglis Boracay. May ano dito sa Boracay? May ara nga School Heads Academy launching dito sa Boracay. Dito nila i-launch buwas nga adlaw. Sino ang mga upod ni Direktor Ramer Oitico? Kalma, Direktor, hindi ko pagbasahon mga ngalan nila. Kaya daw
pukwat da ang imo alatrasan eh. No? Ang nagupod dito kay direktor sa Boracay para nga nga i-launch ang ining School Heads Academy. 3 ka regional supervisor. 3 ka regional supervisors. Hindi ko pilawag ngalan, tuod nga may kumplitong nga pangalan na kita diri. Kay nakuha tani sa mga masaligan na nga tilimanan. Salamat sa Tagaduran. Sa mga kilala tada sa Tagaduran. Kag sa mga drivers dito sa Katiklan-Aklan. Isa ka Information Technology Officer. O kon IT. Isa ka Program Development Officer. Oh, grabe, no? Mga opisyal ginigli, naglalakato. Kag isa ka Chief Supervisor plus Driver. Isipan nyo pila? 7 tanan sila eh. Including kay Director plus Driver, 8 sila. Ang pamangkot dire, under sa health protocols, hindi bala nga magpabalo ang government agency sa COVID-19 team nga may nagpositive sa inyong ahensya sang gobyerno? Kung isa lang kamo kaubrahan, hindi bala automatic nga mag-conduct sang contact tracing kung may nag-positive? Pamangkot lang na direktor sa imo? Pwede ka man diri makasabat. No-open na nga mong linya. 0929-254-4135. Kay why kita diri kontak kay direktor? Ramer Oy Tico. So pwede ka da katawag, pwede mo kami ma-chat o kung ma-text nga masabat ka direktor. Open kami. Hatagan ka namon sang ligwa. So kung may ara nga nag-positive, kag kung nag-conduct contact tracing, how much more kung ang isa lang kamo ka opisina, mas obligado ang head sang office nga magpabalo sa COVID team, hindi bala direktor? Suno sa masaligan nga tilimanan sang Iloilo Newsline, ginpang swab ang imo nga ma-stop dira sa inyo nga opisina. Nga wala kaya direktor nagpaswab. Ano rason mo? Hindi ka mo direct contact? Ara gani ka mo sa opisina, direct contact ina. Ano man? Do ka budlayaw? Matuod bala ini ang impormasyon, Director Oitico, nga wala ka nagpaswab bangod may plano na gid man niya kamo nga mapaburakay? Nakahuman na ya sa inyo pinsar nga mapaburakay kamo? Hindi bala dako ini nga violation sa health protocols ang ginhimo nimo Direktor Ramer Oitico? Hindi bala? Another nga pamangkot. Ano ang garantiya, Direktor Oitico, nga negative kamo tanan kay wala kamo nagpaswab sa COVID-19 nga nagsulod kamo sa Boracay Island? Grabe no, lutsan nyo pang Boracay no? Nga stricto dira sila. Nga nalutsan nyo pa, ara kamo subong sa Station 3. Nabalhan ko, may bubuwit dito mo. No? May bubuwit kami dito
Ara ka mo sa, ano to? Sa isa ka kasada sa Station 3? Abi nyo ay namo nabalhan? Pwede man nga magpaiway ang nasambit nga launching sa programa sa DepEd nga mo ini ang School Heads Academy para tani nga tubangon nimo ngini nga problema nga hindi na maglapta, hindi mabutang sa alang-alang ang imo nga mga tinawo nga nagapauli sa ilatag sa tagsa ka mga balay. Anong garantiya ngang imo nga mga tinawo hindi matapikan nga sa pagpuli nila ang mga tawong pamilya nila dito sa ilabalay, ilabi na may comorbidities, hindi matapikan sa ang virus. Why mo ni mo ya direktor nga dito ka sa Region 8 kag wala man daya pamilya mo, ang makaluluoy ay mo nga mga empleyado. Luoy ka man sila. Dapat tanigin una ni mo ni. Instead nga, magpaburakay ka mo. Ang naglakat sa Boracay, may aragid ka mo nga malabutan. Kay nakahibalo na ang COVID team sa siyudad sang Iloilo. Yan ang inisyal, dako gidya nga sala ang ginubra mo niya direktor. Amo ng inisyal nga nakuha ta sa kay Mr. Jake Conlo, spokesperson sang COVID-19 team. Direktor, balaan mo na gid nga may staff ka nga nagpositive sang Martes. Kagkaina may another naman nga nagpositive. Lakat ka gidya. Tapos sala-sala ka mo. Buwas, ma-disinfect ka mo. Biyernes, kag Sabado. Dapat, sang Martes mismo, nag-disinfect ka. Kung nagaulikid ka sa imo nga mga tinawo. Hindi kayang paglakat nyo tos Boracay, kadamo ka mo, to the expense ang ahinsya sang gobyerno, amo itong gimpasulabi nyo. Tani, ikaw direktor, oy tiko, naghimo na santikang, ginlimit mo man ang transaksyon sa inyong opisina, regional office, kay base tuod nga malapnan sila sang virus, maglaptang virus. Hindi man tao nga makahambal, nga daw sa wala lang ya kay direktor, hindi man tao na makahambal, kay unas tanan, way pasak sa bato. So ano mambal? Sang City COVID-19 team sa sininga ginhimo ni Direktor Ramer Oitico. Direktor Oitico, karon kami nagpositive nga duha mo ka empleyado sa nagligad, may 3 pagid nga 5 na tanan na nagpositive. Suno sa nabaton nato nga report. Tingin nagpositive subong nga lalaki, ara pada nagtiner sa inyo dorm, dira man ga kadto ang iban nga mga empleyado, kag dira ka man direktor naga-stay, okay lang na? Ay ano man? Taga-Gimaras ni siya kuno? Ang taga-Gimaras to daw hindi man magkuha to? Kaya rada sa iya sa dorm? Kay address mo lang nga Gimaras ang gindalaya? Okay lang amo da sa Boracay? Hindi pa ka magpuli, Domingo pa mong puli? Nga mo ning sitwasyon sang inyong ahinsya diri sa Duran City proper? Yari,
ang atong interview kay Mr. J. Conlo, ang spokesperson sang DepEd, ang spokesperson sang COVID team sa syudad sang Iloilo. Ang aton basta may national government agency o mga private establishment no, na nagka-positive cases, more than 3 positive cases, kailangan na lang sila mag-close anay for disinfection. No? For disinfection na sila, rin after sila disinfection, it may take 1 to 3 days para dala na sa contact tracing kag kung makita nga ang contact trace kung ma-swab na nila kag ma-contact trace na naton sa seso, pwede na sila ka-open balik. But normally, ma-close gida sila for at least 1 day for disinfection. Ang DepEd Regional Office number 6 may request sa COVID-19 na team nga mag-disinfect sila umpisa buwas tugtog Sabado, Sir Jack. Wala ko kakita sa letter pa, no? I-check natin tayo give information, no? For disinfection. Actually, ang disinfection, hindi makialam, hindi ma-request. May mga national government agency kita nga pwede man sila i-disinfect. No? Bayaran ang sila yung tawag natin may ila balayang ila initiative, no? Ang mga initiative na nila sa national government, kung kinala nila yung mag-disinfect, abiso na sa aton, kada kung hindi available ang aton nga disinfection team, kung bilang ang mga private or ang mga public establishment or agency, sila man mismo na matumato mag-disinfect ng mga bilog na opisina. May nakalabot, sir, sa amon nga may duha nga nagpositive sa DepEd Regional Office number 6. Isa aragit sa office ng Regional Director. Ginswab siya sa nagligad, nagwa sang Martes, positive. Dason kaina, ang isa naman, lalaki, positive. Pero ara pa sa gyapon sa dorm, ang iyang address, sa Gimaras, pero way makuha, ara lang siya sa dorm, tidira man kuno star, gadayon ang mga assistant regional director, mga supervisors, assistant regional director. Ang isa pa ka problema, kaya ginswab tanan ang staff sang RD, pero ang RD naglakat kahapon sa Boracay. Upon sa iban pa niya ng mga staff, bali walo tanan sila. Wala ni sila yung maswab ang naglakat. Ang ilang programs dito sa Boracay. Buwas. So, wala sila nagpaswab sa COVID team. I-check ko sa seso ang report no kanahon naton kung kabahin sila sa close contact. Kag I think hindi ka man kasulod sa Boracay subong no kung wala ikaw sang RT-PCR test result. Ang pagkabalo ko wala pa na siya maliwat no nga mga protocol sa area sa Boracay Island. But thank you din sa information. I-check ko na subong no after sa ating conversation to make sure sa status kag sang update sang cases dira sang regional office ang aton nga DepEd. Eksakto na, sir, hindi ka sulod to kung why negative RT-PCR. Galing kay ginsugat sila sang district supervisor sa Aklan, kad amo ang nagupod sila sa isa ng kapambot pakadtos Boracay kag Subong. Violate kung kabalo ang LGU sang malay sina, but I think hindi ko sure kung may exemption ang ilang EO sang Malay Aklan. So hindi ko kahambal kung anong ilang dito yung mga protocols. But as far as I can recall, once mag-enter ka sa Boracay Island, may gina-required nga RT-PCR test. Kag sang nabulabog na, sir, subong lang nga hapon nga alas 2, nga dalon sa mga media, ako na nagtawag sila sa regional office nila nga papaldion na lang mga empleyado nila kay ongoing ang transaction mo. Kay para kuno ma-disinfect na sila, boss. Nabulabog na sa media. Well, kung tanahon mo, may sala na nga daan sa ilang procedure. No, ang may sala na nga daan. Lang na diriya, pero ang naglakat dito na basic close contact, supposedly dapat undergo nila ilang kakulimon sa mandatory 14 days quarantine or swab test kung naging part sila sa close contact sa gilaki sa ilang opisina. Part ina sa close contact. Ang inang report no sa inang office, i-check naton no kung ano ang information, kung ano ang matuod sila dira. Kay kung kailangan ni-disinfect, dapat nag-disinfect na sila. No? Kung may mga additional cases, dapat automatic na mag-disinfect na sila. No? Pag mag-conduct na asang nila, usually ba sa agency, makandakan na sa imo internal na contact tracing, kay para pagsulod sa atong naseso, mahapos na lang, mag-validate sa mga information ngay hatag sa isa ka agency. Okay.
Director Amer Oitico, part ka sang close contact. Ano? Wahig-wahigon mo lang lamisa mo, palayo ka lang. Isa ka mo Japon ka opisina. Part ikaw sang close contact. Suno kay Mr. Jack Conlo, spokesperson sang COVID-19 team. Ano, tago-taguon mo lang ne? Ginastriktuhan yung inyong mga manunudlo sa idalom, kamuya, pawala, nga kamo dapat ang modelo sa ila. Ha? Direktor Oitico. Mayo lang na kung negative ka mo, nga nagwasag ka mo da sang inyong ramag sa Boracay. Ha? Karon kay nakabalo na to ang health officer sa Boracay. Ano, madayon pa ang inyong academy na. Balo na to. Samo na nga ginahimo nyo. Ha? Gay nga agaw pa ka mo ma-face to face. Ipabakunahan yung mga manunudlo. At tapos, ikaw ya daw hindi magpati nga may COVID. Tingala ko man nga hindi ka way ka nagpaswab kay. Tawo mo lang nagpaswab. Kundi may nagpositive. Hadlo ka magpaswab kay base anong result nga hindi ka makalakat sa Boracay. Amo ina. Pwede ka di katawag o kung ka text director. Director Ramer Oitico, Regional Director sang DepEd Region 6. Are 0929-254-4135. Director Oitico, kinanglan ka namon para magsabat. Kung ginahimo nimo na iya sa iban o kung dito sa inyo sa Region 8, hindi ka magpaswab, why ka gasunod health protocols, diriya sa syudad sang Iloilo, sunod ka lang. Direktor ka, tawo mo nagpaswab, ikaw ya wala nagpaswab? Ha? Ano? Special person ka? Sobra ka pa sa VIP? Mr. J. Conlo, talopangdan nyo na. Palihog lang. Ha? Kung kinanglan nga makalabot to sa local chief executive sa Malayaklan, ipalabot nyo. Kay nakalabot na ni sa ila tong health officer. Hasta pa kamo das Domingo? Grabe ba? Pangamuyuan nyo lang nga wala kamo virus. Once nga may ara kamo virus, makalabot gini hasta sa 8888 dito sa Malacanang. Abi nyo lang ha. Abi nyo, dagyang-dagyang lang Ha? Kauluya ang imo na yung ginimo, ya direktor ya. Ikaw pang nagpanguna. Mga tao mo supposed to be, wala mo na gindala kay ginswab na tani. Para mabalan kung sinong super spreader. Hindi kay dalon mo patanan hasta ikaw, kay siling mo, hindi ka close contact. Ambal na si Mr. Jack Conlo, isa ka mo ka opisina, makabig ikaw, nga close contact. Ano pa dangi mo nga iribat? Director Oitico. Ha? Maribat ka pa da? Ribat ka, unless otherwise, nga wala kagapati sa COVID. Gasaludo kami sa inyo, Director Oitico, bilang direktor sa DepEd, pero sunda lang health protocols. 50 minutos na nakaligad sa alas 9.
More power Iloilo, bringing more to life. Gapangita kamo sang puro nga buko shake, magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod hasta ang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod kemi sa nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. I-check nato ng COVID. Update diri sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID-19 updates. Western Visayas sources ro6.uh.gov.ph. New confirmed cases, 584. New cases by province, Apor or authorized persons outside residence, Bacolod City, 4. LSI or locally stranded individuals, Iloilo, 3. Negros Occidental, 1. Local case, Aklan, 159. Antique, 54. Capiz, 45. Guimaras, 10. Iloilo, 134. Iloilo City, 71. Negros Occidental, 52. Bacolod City, 51. New recoveries, 1,129. New deaths, 14. 5. Correction, new deaths, 5. Total recoveries, 67,300. Total active cases, 10,414. Total cases, 79,545. Philippines versus DOH.gov.ph. New cases, 5,828. New recoveries, 3,257. New deaths, 17. Total active cases, 50,562. Total recoveries, 1,452,813. Total deaths, 26,891. Total cases, 1,530,266. Worldwide sources worldometers.info/coronavirus. Coronavirus cases, 192,998,633. Deaths, 4,145,896. Recovered, 175,483. In active cases, in mild condition, 13. Recovered, 175,483,641. That's 4 million. Active cases currently infected. For active cases in mild condition, 13,286,876. In serious or critical, 82,220. In total of currently infected patients, 13,369,096. For closed cases, recovered or discharged, 175,483,641. Death, 4,145,896. In total cases which had an outcome, 179,629,537. Iloilo Newsline COVID Update.
sa aton nga mga listeners kag mga viewers sa mga Ilonggo, mga Pinoy dira sa Sagwa, Sampungsod. Thank you so much sa inyo nga pagupod diri sa Iloilo Newsline sa aton nga programa Iloilo Night Watch. Grabe gid bundak sang ulan. Erting bundak sang ulan while ang aton nga live why man napiktuhan mga listeners, mga viewers. Ay nung Joda porter sa series ay nang Rose deraman kay Daisuli ang Tutong kay Boss kay Nining sa iban pa nga mga vendors sa mga krusang Sweetie Bokoshek sa mga empleyado sa series sa Terminal Valyacar Transit Incorporated halin sa kay BM pakadto sa kay admin agap ato sa kay finance mayong gabi diraman sa mga gwardya mayong gabi sa inyo nga tanan. More power Iloilo, bringing more to life. Sa mga taga More, kay Joy Pantilaga, ayong gabi, musta na Miss Joy? Kay Sir Jonathan Cabrera, mayong gabi. Ikaw naman to bala, hanot boss Ikaw na bala Sir Jonathan, ayos lang. Ay Sir Alana Palmada sa Yes the Best Boracay. Mayong gabi. Kay Mark Nuneza, tao mayong gabi. Ay Toto Child, mayong gabi. Kumusta na si Toto Child? Ay Tabong Bong, happy birthday. Okay, sa Pamilya Plaga, Pamilya Novera, Pamilya Yanson, Pitiza, Igharas, Calataro, Gombok. Salamat man sa pagpamati kay Pat Marshall. Kag happy birthday to June. Ano, Hamyas? Greetings coming from Zaraga. Saraganon, mayong gabi. Abay pangumpawan na ni Tingog nami panganot sa mga dungulis mo. Why blaga sunod bagay ultimo lang iban may arada why gasunod why gani gasunod ng regional director so wala lang siyang health protocol. Dibla? Amo na siling ko sa inyo, kamo nga mga opisyal, kung hindi kamo magpataha, hindi kamo magsunod sa protocols, health protocols kaya lang masunod ng mga ordinaryo mga tao na. So wala na kita sa tiniyon sa atong nga pagpangalagad. Dere sa Iloilo Newsline, salamat sa inyo nga pagupod. Kita na naman kita buwas. Salamat gid sa aton nga mga listeners man sa Sagwa, mga Pinoy, mga Ilonggo. Thank you so much. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas.